sa firing line. Joining us tonight, Trisaton nga pagpangalaga ng Chairman Committee on Finance sang Konseyo sa Bacolod. We have Councilor Jude Tadio Saison. Councilor, how are you? Maayong gabi, sir. Maayong gabi gid sa imo kag maayong gabi gid sa atong tagpalamati. Salamat gid. No, salamat gid na Councilor si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Sir, number one, kumusta? What was the latest? May ara na gid man sa hatagan kita, sir, sang financial assistance or may mga na-claim na gid man na releasean sa intended for the ASF tinga program. Abi kun ang mga naapektuhan sa epekto sang ASF? Actually, Art, no, sa tutuod lang wala pa. No? Okay. Kaya ang aton approval, manugsulod pa lang sa sanggunian panglungsod, hopefully basi buwas. Oh. No? Or kay buwas ang session kay holiday ta subong. Okay. Either buwas or Wednesday next week. No? Amo ang probable nga masulod. That will be the final approval. Pero Art, ang kwarta ging sa Disaster Risk Reduction Management Office ng Siyudad ng Bacolod, no? So naglabay pa niya sa Disaster Risk Reduction Management Council for approval. Okay. And then nagsulod pa gid niya sa Bacolod City as a City Development Council sa Okay. Bacolod City. So na duwa ka approval, and then the last approval will be the City Council, which we are expecting either tomorrow afternoon or Wednesday next week. Kaya nag-prepare sini is the City Planning and Development Office. Okay. So once ma-approve na sa City Council, that is the time nga pwede na maparelease ni Mayor Albi. Okay. So ang proseso ta medyo mahulubudlay ni kay siyempre ang kuhaan ta nga funding hindi man niya para tiyanggi Art nga anytime makuot mo. Correct. Pero ka man niya nga aton diya kada gihot ta kinahanglan supported by legislation or by dapat na suportahan sang approval sang council, which in this case tatlo ka council ang nag-approve sini, no? Number one, the Disaster Risk Reduction Management Council. The second, the City Development Council. Kag ang third, amo ang City Council, amo ang final approval. So hopefully we will be able to approve this either tomorrow, kay kagina way ko sa opisina, way ko kabalo ko na pasulod sa city planning, no? So kung way nila na mapasulod Tuesday or buwas ang aga, chances are next week na gid na siya ma-take up. Okay, No? okay. Kaya once a week man lang atong session mo. So ang aton lang ya advice nga if ever may kaso sa ila area, ipa-report gid nila sa ila barangay captain, no? Parang barangay captain nila aware sa nagakatabo, no? Actually, Art, sang isa kadlaw may nag-interview man sa akon sa piyak na istasyon. Sin nila, sir, paano na di karon? Silingkuti, this is the time that you will, amo ning chimpo, nga piliton yung inyo barangay opisyal maglibot sa inyo kapurukan, no? Kag para mag-inspeksyon sang mga baboy sa palibot sang iya barangay. No? Kaya ang kwarta hindi na niya ma-release without certification coming from the barangay captain. Hindi ba? Yes, yes. Kinanglan piho man ang giho. Sa mga nag-joke mga ko to sa pihak ng istasyon. Ko ti tsansa na ni diri nyo ni mabalaan kung sinong kapitan ng mapisan kung hindi. Correct. So kinanglan niya gid maglabay sa council, sa barangay council, tapos ang barangay i-inform ang aton city rep, no? Yes. Para ma-record ang kag may inspection, no? Kaya ang aton di actually ang isa na di sang aton nga tuyo sa sini nga pondo, Art, nga tani para ni sa kaling mo. Ang kaling nga ginatawag, ginapilit tabla nga patyon. Yes. So tinggaling kayong isa sa inalantaw ta subong daw rampant na gid ang igo sa masakit. Amo pa nang aton lang tawon, no? Kung paano na ni ara na lang na iya sa executive, sa mayor, kung ano ang final decision niya kung paano i-release ang kwarta.
Yes, sir. No, kay ti kon siling ko gani paano patakakal sini kon kapilit nga i-dispose ang mga baboy kung ay nasa ginog-dispose ba si nagkalamatay ito sa kulera blaya? Actually, ako Art daw, hindi kuya sold out sa kolera nga ginatawag, no? Kaya ang kolera may vaccine na mo. Gani? Mm-hmm. No, may vaccine na yang aton nga palibot din, aton mga kababuyan diya sa bilog nga Negros siya na vaccinate niya sa hag kolera. Aha. Kaya ang hag kolera nga vaccine, mabakal mo lang niya sa tianggi. Okay. Very common na sa yang klase bulong. Aha. Oo, kaya nga aton niya nga mga kumuluyo nga nagasagod baboy kay hindi na sila mag-injection sila. Ang iba nga sila naman lang injection sila. No? So ang hag kolera is ang masakit yung hag kolera pwede na iya matakna. Okay. Kag hindi ko yung magpati ng mga dlagko, yung mga pigiri nga nagkalaigo na subong may mga balita ang mga dlagko nga mga pigiri may igo na. Araw-araw na nga why sila imposible nga why sila ga-inject hag kolera. Kay SOP na iya kung magsagod ka baboy, ma-inject ka gid hag kolera. Yes. Oo. So most likely ang mga mapinipisyuhan gis niya to those nga nahalitan gid directly sang ASF. Yes, actually as per record naton sa Bacolod pila pa lang yan nakaling tamo. Correct. Oo, Atong sa takuling duway mo silang tungalan nag-report. sing ingo sang katupad to ya councilor. Oo, ang duwa to naging kaling tawa pa to sila yatupad. Oho. So wala ta sa maging kaling sa ila. I heard nga there are reports nga damo na nagkalamatay pero ang iba daw nag-surrender naman lang. Why naman lang ka-report sa ila barangay? Na No, daw gin ano na lang nila, gin ako na lang nila nga ano talaga karon mo na muna, no? So actually there are no records if Yes. kung aton lang tawon. Aha. Ang importante guro di kumo nga gin pangayo man tumbulig sa mga barangay kapitan nga mag-inventory sila so that may database sa Bacolod at mabalaan guro kun bala may ara pagin man sang ginasagod nga baboy nga kun pilak bilog paning sa mga barangay sa bilog nga city. Well, actually hindi man tayo hindi naging man amo na kadamo yang sa aton no diri sa syudad sa Bacolod nagapati ko yan hindi na natamagi kadamo. Pero tidira ta na mabalaan bala kun amo na ganing ambal ko lagi na art na sa likod diri ta ni mabalaan ang kapitan nga galibot. Oo. No, kay may ara saya supposed to be may inventaryo na siya. Correct. Di ko mangkuton mong mga barangay kung may inventaryo siya, di masabat na sila sa imo nga may ara pero kwaab lang record basi wala. Correct. Amo na gani ang problema bala kay mag-amo niya nga kaso we need the cooperation of the barangays. Yes, sir. Kasi nakita naman isang nagligat ko sa COVID kuan na tonto may ara ya barangay nga perfect ang performance may ara man ya barangay nga way gani siya kabalo kung sino ginapangantagan no. Correct. So amo na this is high time that pumuluyo ta mag-aligmat kag maglantaw kung bala ka serbisyo gid man kung wala. Anyway, sundon na mo ni Councilor. Salamat gid sa time ginatag mo tonight. Sige, Art, thank you good guys atong pagpalamati. Salamat. Sundon tani sunod nga mga inadlaw Sige. On the firing line. Ay, buerte, no?